mga aktibidad sa Capiztahan kag Huba-Huba Festival nangin madinalag-on. Kapuso Stars nagpasadya sa mga negrense kag Capiznon. Inyang gintutukan ni Thessalonia Ordalas. Jump pack ang pagbalik sa Capiztahan 2023 sa probinsya sang Capiz. 3 katuig matapos sinigin paiway bangod sa COVID-19 pandemic. Pila sa mga naging highlight ang Seafood Feast sa Rojas City, the seafood capital of the Philippines, kag syempre ang One Capiz Unity Dance kung sa rin masobra 32,000 ka mga Capiznon ang nagsaot sa mga dalanon. Ang nagpakompleto sa selebrasyon ng pagkorona kay Fervet Marishane de Gala sang Banwasang Pilar bilang mutya sang Capiz 2023. Kilig ang dala ni Kapuso actor E.A. Guzman sang ginharana ang mga kandidata sa mutya sang Capiz. Nagtipon-tipon man ang mga Capiznon halin sa nagkalain-lain ng mga banwa kang nag-enjoy gid kaupo ng Kapuso Stars. May harana si Seed of Love star Mike Tan. Feel na feel man sang audience ang song number ni Seed of Love cast Glaiza de Castro. Ang mga Capiznon nalipay man sa pagbisita sang sexy and talented nga si Magandang Dilag Herlene Budol. Hindi man makapugong sang ilakilig feel sa mga girls sa nagwana si Rob Gomez. Sa Hinobaan, Negros Occidental, wala gid sang may na-miss out ang mga Hinoban-ons matapos ginkompleto sang Kapuso Stars ang ila gabi nga puno sang kasadya kag performances. Ang Arabella Stars na sanay Klea Pineda kag Althea Ablan ginabi-abi gid sang mga tumalanaw. Non-stop naman ang love trips ang gilingaw na sang cast sang Bubble Gang nga sanay Chariz Solomon kag Betong Sumaya ang audience. Kag syempre wala nakapoy sang singgita ng mga mommies and titas ang nagwana si Gabby Concepcion. Upod kay Marvin Lauderes, Thessalonia Ordalas. 1 Western Visayas.